isa sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan
yapin ako, okay na eskwela na ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time, anto na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase din? Kung bisaan ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka. Kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:24 ang aton oras sa mga ginikanan way isang pronouncement or declaration ang syudad kung may suspension sang klase mga kaksyon, meaning si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kagabi, si Abelardo Benitez, mga kaksyon, si Albi, no? Ang wala nagkansela sang klase diri sa Bacolod subong adlaw. Amo lang na ginayo yang padayon lang ang pagbantay naton sa siningkarding bagyo gani sa mga pumuluyo, ti daw normal na gid man ang sitwasyon diri sa siyudad sang Bacolod, meaning may klase ang Bacolod, mga kaksyon. Action Reports, first portion. Sige, katuan tanay sa Aksyon Alvin Graba, mangisayod kita, kamusta untang palibot sang siyudad sang Bacolod. Balita sa Patrol. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin, morning. Yes, Aksyon na Rex, matugnaw nga kaagahon. Gani, mangga tulo-tulo si manipis nga ulan, pero with matching bituon sa kalangitan, no?
Yes, aksyon na Rex, wala lang madugay. Oo. Tulo naman sa liwat, pero iniya Ah. manipis gid lamang. Nipis eh. Oo, daw subong gani diri sa Bacolod City Public Plaza. Ara ka nagali sa plaza? Oo. Gaano galing kada iti- man? Ginasiding naton Action Rex ang mga kiosko Oo, kay may mga kioskonda sa tubang sang katedral. yes, sakto na, Matamat na Rex. sila pamutang da kahapon. Oo, ang iban gani may mga display na ginapamutang na Oo. ikaw mo ulan nag-connection na Rex no gintaklobanan nila sa ang ila sila nga mga kiosko Oo. sa atubang sang Pero Bacolod, ga-operate City na Public naguro magro adlaw-adlaw ng ibanda, no? Yes sir, sakto Kaya na. ng ibanda, Actually, way pagka-plastar gid mo. Oo, actually action na Rex kahapon nga adlaw padayon man sa pag-obra ang pila naton nga mga kauturan, especially kung magalabay ka diri sa may dalan sang San Juan, kundi may mga skeleton pa nga mga kiosko diri. San Juan man, Rizal guro. Dalan San Juan tubang kundi may mga dalan kundi mga kiosko walang himos kawayan. O sa Dindampi na? San Juan tubang Bakapuan bala. Oo. Ati daway paman kapon dahil ka plastar yung atubang San Juan atubang Station 1 daway panadas lang ka plastar ang nakaplastar diri sa may Gatoslao area kag liko ka sa mga Rizal sa tubang sang katedral. Yes, action. Ang Alvin Graba Fashionatics daway ko daw makita. Kagi na paninggaraning ang akon nga BMX. Sa tungod ng Action Rex ang BMX ko, ambot ba siguro Nasiway na kabayad? may nakabayad man kita diri, no? Tingala ko ay gagwading imo nga live samo ni Action GM di kay. Oo, kita man ni Action na yung BMX call, may ara, nakita mo Action sa pangamot na kung kay sa Action GM, no? Sa pangamot, no? Pasi siguro. Ambot ano tabo dire o gasinggit gani can't be rich. Restart lang I-restart ko ni Be. Okay, para nga ma-refresh mo man bala. O gani man anong tabo ni sa akon kon man. Sige lang okay lang na siya pero mas manami pagid nga magwa ka diri ho. Oo, kag-istorya gani kami ni Action na Rex. Na open na ni kagina. Galing dito naghang naman siya. Naghang naman siya Action na Rex. Amo gina basta nagilapit ang katapusan Ay, gani no? Sa Friday na kadaan mo daan, no? Gakadaw gani ko sili ko gani ba nagsabay siya kung ano katugnaw sa bungsang kahon. Simpo. CEO sang Chimpo. Ulan although bisan gani manipis lang. Ay about Action Rex kuan gid man. Gabisyongan bisa nga communication no. Ang biyahe sa mga unit sa mga salakyan makita mo na da subong sa dalanon? Ang bago nga unit Action na Rex, hindi pa, no? Hindi pa ni way pag biyahe. Doon na oras ang ilang biyahe man? Alas 5 normally, guro ay. alas 6 na sila Action Rex. 6 to, ang iban 6 to 8 mo? Oo. May 6 to 9 man? Gani man, may 6 to 9 man ang iban. Pero ang kalabanan subong nga nagabiyahe, ini mga traditional jeepney Action na Rex, amo ni ang kalabanan nga nagabiyahe kining kaagahon sa diin may naglabay kagina sa downtown area ang ang pakadto sa Santa Fe area may ari man na Action na Rex nga going man sa sa Libertad area halin barangay Banago ang iban barangay Yabata going sa barangay Di pasahero na? May ara naman mga pasahero Action Rex ining kaagahon diri naman subong ang patrol nagalabay na dari sa dalan sa Burgos no
sa ang dalanon may nasugata naman kita sining aga asyon na Rex ining mga salakyan halin man sa area sa home site sining aga gabisyo gid ang ako niyang communication gahambal diri go back continue to website Go back sa Dengo, no? Gani ang umuti nga gin-screenshot ko gani ginpadala ko daya sa kay Sir Jay manumayo ni man. Oo. Ate, saka lang di karon siya kung mag-go back ka, go back ka man di sa station eh. Saan o gani nga. Oh, kahit ginapag-go back ka mo. Oo, gani man. Siling ko ginapag-go back niya po ni go back to website, go back to station. Nag-abisyo gini. Oh, sige lang, okay lang Wait na mo kung hangang imo sining computer ang imo units da. Gani man aksyon na Rex no gahanggid siya kung nagpanaog na kita, rin na kita diriya sa Tubang. Naog ka sa? Naog kita sa ato niya tarak-tarak. Sa din ka naog? Sa Burgos Public. Habi ko kung lain ang panaugan mo. Manindahan ta. Okay. Continue sa celebration sa imusin nga komple anyo feliz. Grabe, kitaan ko to sa post ni Papang Eric. Sa? Ang kanan nga guest, nagkanta. Oo, tapos? Wala ang guest nga hindi magkanta. Siling ko gani ba, ang paborito. May gin-send ko no da si Action GM sa imo nga bagong send. Bagong link. May bagong Oo, may gin-send da sa simo. Oo, gin-refresh ko gani ini. Ano nin tabo ni sa ako niya communication man. Oo. Sige lang Sige, hong ko lang ni Action Rex. Basta may ginsend da sa simo bago lang. Check lang. Why pa. Why pa man day Action Rex, no? But anyway, ari na kita diri sa Burgos Public Market Action Rex. Kay damo ding mga labas nga mga isla available karon. Damo na subong? Damo na kay bukas na. Damo diri sa kay gwapa pa lang kag kay sexy. Damo na siya mga kita mo pa ba? Oo, nadumduman mo ni Action Rex si gwapa kag ang sexy. Ang iya paborito ni kada nga kamyaw, batch 1995, no? NOHS. NOHS. Taga NOHS na. Taga NOHS. Madamang available sa subong nga damo. May dalinuan, may tilapia, may diragang bukit, opus-opus. Marot. So diri kita. Ang kuha mo niyo, ang marot mo, dagko kayo mga marot mo ba? Pila ni siya? 240. 240 Action Rex ang marot. Ang kwanta ni, ang Opus-opus 200. 200 ang opus-opus. Ang dalagang bukay 280. 280. Ang tilapia 160, ang locos 280, dalihan 240. 240. Ang dala ang gabaligaya. STD lang. Huwag na STD pulse na yan. Steady pulse lang, no? Oo. Pero samtang nagapangapis, steady pulse man sa Quiapo, no? Oo at least kitanta. Ang dang makita mo nga mga labas na rada, mga isda daw damo na gidman? Damo na gidman na diri Action Rex kunti. Paglabay ko na kay na matamat naman bukas ang sagwagani da nga mga tro baligyaan da. Oo, may ara na amat-amat naman sila. Kag diri sa sulod Action Rex amat-amat naman. Kalabanan diri magluwas sa opus-opus. Ano gani ni pre? Batog. Oo, ang batog mo pre tagpila 200 ang batog. Niya sa iya pa lang di kami mga bangros naman siya diri kag mga lukos. Tagpilang bangros subong? Ang bangros, brang gagmay mo nga bangros tagpila 160 ang gagmay. Iniya kay amo ni sa iya Action Rex mga anom isa. Amo ni ginabakal ni Jo Marie para damsabla. Oo. Na bago bunag. Oo. Medyo gagmay pa na. Gagmay pa. Sakto na, andam sa damo isa, no? Pero sa panalaggo may ari man diri Action Rex.
Oh, inang tatlo, isa na sa tatlo ka bilog, isa ka kilo nga bangros, no? Muna nang medyo dagko na siya, pero kung rodrag ko, ti may isa gani nga sobra, isa ka kilo mo, mayara man dua, isa, no? Balikan ta sa Action Alvin Graba, i-try dang imo sining bimig Action Alvin, kay ginpadalaan ka na da, sang connection ni Action GM, no? Ara sa subong sa Burgos Market nagalambiyong, no? Nga to siring patrol mga kaaksyon ang ginapamatian ninyo si Action Alvin Graba, presyo sang mga isda, no? Basi ko maninda ka mo bla, Burgos Public Market na damo na subong naladlada ho nga mga baligya naton mga kaaksyon. Action Alvin na hindi ka magkontak din sa magi. Basi kung why naman to sa power. Garing siya. Ara na, Action Alvin. Ari na, nagbalik na. Salamat sa communication, no? Ara, nagaliw ka sa nagpasang palabuton mo. Oo, gani man. Nagbalik ang aton sining communication. Salamat, Gid. Kay maing aga lang, no? Bumayong aga. Ano na, hipo na? Yes, edi, makitaan mo lukos. Lukos na. Oo, pero diri kita sa panalag ko. Damo naglisda, no? Oo, damo na. May ari diri ang tangigi. May iban pa diri sa panalag ko. Action Rex, maglawasan sa tangigi. May ari pa diri magkutunta bala si Sir. Pero ano mga available ka maglawas tangigi? Marlin, Blue Marlin. Ang tangigi mo pila? 450. Ang Blue Marlin niya, 480 kapon boss. 480. Ano nila? Bonito, dagpo ba? Oo, tagpila na siya. 250 bilog, biliganay. Kung bilog, bilog na siya, basta bilog lang, bonito. No? Sige, ang isang bangros mga dagko. 200 boss? 200. Thank you. Action Rex, no? Damo naglisda da? Oo, damo na isda, damo na display. Ang iban nga mga tapang ko Action Rex, why pa display ni mga kinapamangkotan nung suki ni Mare. Plaster pa lang siya, no? Action Jumare? Oo, si Junior. Amo ni ang iyang konsay diriya manrinis mo. So, templado mo siya Pila to galing kilos ang Blue Marlins to? 450? 450 ang kilos ang Blue Marlins. Ang tangigi 400. Action Rex. Ang ibang diri halos kaparehas lang. Bangros available. Pero mas nami pag diri. Tungod na guro sa Chimpo, no? Galing daw mo ginang price guro na? Yes, ang lukos guwapa, tagpila. Ang small, 200. Ang big, 300. 280 pwede na. Ang dako? 280. 280. Basta dako, 280. Big and small. Ano? Big and small connection na Rex. Lukos, available. May pakinasan man na diri. Namin yung mga pakinasan ni Action Rex kay temprano ya. Punaw? Yan ang kagay kapin pagin kumaygop ka sa punaw na, punaw? Punaw. Rin na, punaw. Ang punaw mo guwapa, tagpila? Luna, 80 ang kilo. 80 ang kilo from EB Magalona ni siya Action Rex. Labot na ng alukabaya? May ari diri gabot ng alukabaya. Ano ni ang tawag? Crablet. May crablets man. Crablets. Ang crablets mo pila? 140 ang kilo. 140 ang kilo. May mga pasayan diri kompleto mo. May putian ka, may tigre-tigre pa. May tigre-tigre. Ano mo ya? Tag 240 ang kilo. 240 ang tigre-tigre. Amo man. Ang pinihali niya produkto mo ba? Barangay Madalag, EB Magalona. Yes, representing Madalag, EB Magalona. Ano ganing pangalan mo? Rimka, Dalaga. May banana. May banana. Mo na ang tirada da, no? EB Magalona, Dalaga, may bana. Damo sa gali baligya, may mga kasag naman sa gali. May kasag man siya. Ang kasag mo gani madam, tag pila? 100 ang kilo.
100 ang kilo Action Rex, no? Ang presyo sa... Ano, alin sa ibi magalo? Nasubol nga sa gada nagladlad? Ipi magalo na naman niya, di ba? Oo, subulan ka mo nga aga nagladlad, no? Oo. May ari man siya diri ang pasayan man, yun, pagtanga-tanga. Balaskugay, guro na? Balaskugay. Hindi ni Balaskugay daw. Hindi tanga na. man eh. Tanga ni tawag nino. Anong tawag nino? Swahi. Swahi. Pero diya diri swahi. Swahi. At pila 240 ang kilo. 240 ang kilo siya na Rex na. 240 na yan sa may pakinason kag sa iban pang mga mapakaltang mga Action Rex. So far amo ni ang sitwasyon karon diri man sa area sa Burgos Public Market sa pag matamat lang kag ti matamat naman manog bakal da manog paninda kag matamat man ladlad ang iba na. Oo, amo ni ang pinaka-importante. Para aga pa damo magpamakal kay damo kita kauturan ng Action Rex, especially sa matugnong panahon, temprano ang kapanindahan para painit-init Action Rex. Sige. Painit-init ka. Painit-init higop sang kapian na ya. Kag isa pa, pwede man sa ano? Mag-exercise. Abi ko exercise gali, no? Oo, exercise. Kabalo ka naman daan, magambal kaya nga ko. Tugnaw sang timpo. Ma-exercise kita, no? Ay, sa kagahon, the best nga mag-ehersisyo, kapin pagin sa matugnaw nga kagahon. By the way, sa matugnaw nga kagahon, dapat medyo maka-experience man kita sang mainit-init nga sabaw. Sa sabaw ya, nami maghigop sabaw, pero the best pagidya kung inom kita sang kape. Nanikiraw ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, mga kaakson. Standby Aksyon Eric Magbanwa, kwaon tada dugay-dugay. Ang balita mo sa BCPO plus man ang balita pa sa ato sining mga action reporters. Karon lang dugay-dugay, may nga pagpamati kay Inday Blasa sa kay Vanessa dra sa Minnesota State, USA, no? Nga naga-monitor sa sining aga, no? Kay Erlinda Francisco, may nga pagpamati Erlinda. Likewise kay Ana Sinuro. Thank you, Gid. Angela gayon dato Castillo, salamat man, no? Kag sa bata niya bala sa Beroth, Libanon, si Gloria Moreno and Wilson Castillo Jr. sa International Company sa Batangas. Sige. Kag mayong pagpamati lang da sa taga-Bangga, tutong uno sa Filisa, no? Kung nilaparan from DSB, salamat gid kag pamilya Laparan, Labanyego, Torbela, kag Isparesya, no? Salamat gid kay Toto Asis Mahinay, salamat gid Lalaine Grace Ibarra. Thank you so much and morning, no? Likewise sa kay attorney ni Conforme. Ay, pwerte ni attorney ni Conforme, attorney Conforme. Jimmy Senior Latido, milestone follower ba? Sige, thank you gid nini Kanuday, Billy Albay, salamat gid. Jinky de Lagdon, madam, salamat gid, no?
And Eric Sumpay, no? Thank you gida. Elvira Hilugo, Milili Oligo, salamat gid sir. Melvin Solidarios Abdo, thank you so much gid, no? Wilfredo Siapok, dira Santipulo City, may lang pagpamati Wilfredo. Kay Ters Vergara Sancho, may lang pagpamati, no? Yos sa kay Ida Ramoso, thank you gida. Dali lang, no? Kay Melvin Solidarios Abdo, Barangay Malingin, Bago City. Wala klase, gani man. Dialysis Elementary School, sige, kay Emilia de la Torre, may lang pagpamati, Emilia, kag kay Lani Bilyoga, salamat gid kag pamilya Bilyoga, pamilya Waringon, kag sa akon nga bana si Tapol Waringon, kag sa tatlo ka bata namon si Toto Ninyo, Inday Precious kag Toto T. DC Santoyo Lisaw, may lang pagpamati, Juliet Quezon, salamat gid Juliet, and good morning, no? Sige, karon naman ang iba na. Daligid lang mga kaaksyon. Action Reports, First Port. Mahatag tanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Aksyon Radio. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano pala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa, hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:01 na nga oras, mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Sige, kaduan ta na yung balita na aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Police Station 40 nagahulat pa sa mga desisyon na sang pamilya sang senior citizens nga nabungguan patay sa Circumferential Road. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Police Balita. Sa detalye sining balita, aksyon na Eric. Good morning, Action Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginaulat ni Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4, nga maka-execute sa affidavit of non-interest ang familia Balyares agod ma-close ang kaso nga traffic accident nga natapos sa itong Biyernes ang gabi sa Circumferential Road, Barangay Binamonte, Sini Siyudad sa Bacolod. Kung imo Action Rex madumduman, Biyernes ang gabi sa mabungguan sa Toyota Revo ang 66 anyos nga senior citizens nga si Sim Balyares nga pumuluyo sang Makiling Street, Barangay Binamonte nga nagresulta siya kamatayon. Sadto nga mga tinion Action Rex, voluntaryo nag-surrender ang driver sang Toyota Revo nga isa ka maestro nga gikilala sa kay Jose Gregorio Ramon Pabalinas, 38 anyos nga pumuluyo naman sang Estom 6, Barangay Estipanea, Sining Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4, wala makita ni Pabalinas ang pagtabok ni Balyares, rason kung nga ang nga iyan ni nabungguan nga nagresulta gid sang iya sini kamatayon. Suro kay Gohi Action X, handa si Pabalinas nga magbulig sa pamilya Balyares kag para ma-close ang kaso, kinanglanon ang affidavit of non-interest sang pamilya sang biktima nga permado sang abogado. Ang mga utod na lang ni bala sa biktima lang ara, wala na ni mga dinikanan, and then daw hindi naman sila mag-file kaso kasi according sila hindi nila mag-file kaso kung verbal lang bala nabalang kong traffic investigator nga kung gusto nila ma-obra sila affidavit of non-interest and then pirmahan sa mga magululutos kasi mga 66 years old naman tong biktima and then ipanotaryo kag balik sa station kaya maestro tong background sang driver maestro sang Luis Servias National High School ang aga-drive sa Revo mabulig to sa kung anong mga kinanglanon to sang napatay. Action Rex, si Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Report, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, yari na ang Lotto Result. Dari kita na sa Lotto Result sa mga kaaksyon tanga tumalaya sang Lotto 658, 649 mga kaaksyon. Wagit jackpot prize ba? Wagit jackpot winner mga kaaksyon. Pero ang jackpot prize sara, wala lang tasang jackpot winner mga kaaksyon. Unahon ta ang winning combination sa 658 Ultra Lotto mga kaaksyon. No? Winning combination or winning combination 50, 43, 12, 5, 46, and 54, no? 50, 43, 12, 5, 46, kag 54. Mga 88 milyones, tani ba? Kadako man, galing kayo, wagid sang winner, no? Sa 649, 649, ang winning combination, why man sang jackpot prize, no? Mga 98 million man ng premyo tani jackpot prize. Winning combination sa 649, 12, 11, 14, 3, 44, kag 27. Liwat 12, 11, 14, 3, 44, and 25. Yari na ang Lotto Result. 25-27, so rigid 27, no? Ayos, sige sa atong sining still recap mga kaaksyon.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa recap naton sa Small Town Lottery, first draw to 28 to 28 dos sa first draw na. Sa second draw 12 20 12 20. Kagang third draw kagabi ini mga kaaksyon 19 15. Liwat 19 15. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sige, dalig ilang mga kaaksyon na standby na ay matagtapila ka mga komersyal sa standby aksyon na John Diaz sa balita gikan sa Nukpo pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating Grand Draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag... Balik na dre sa ato sini nga pangalagad aksyon na John Diaz standbayan ay sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang Kawayan Fire Station, ang mga personnel sini nagpatigayon sang evacuation and rescue operations. Lakip na ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Banwa sang Kawayan, no? Sa mga flood affected families nga yadto sa Barangay Kaliling, Barangay Inayawan sa Banwa sang Kawayan. Bangod sang padayon nga pagtupa sang ulan kahapon mga kaaksyon, pero ambot ko nakabalik na daw ay gidguro kay hasta kagabi daw gina-rescue pang ibanto kagindala sa makabig nga safety nga lugar mga kaaksyon, no? Kabayunta nga magway na sang pagulan na kag magguhulpa na ang madalom nga tubig dira sa area sang Banwa sang Kawayan. Action Report, first portion.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 5:10 ang aton oras. Kadtuan ta si aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Lalaking nagasukbito sang illegal nga armas lutang arestado sa syudad sang Victorias. Suspect na kuhaan pa sang shabu ay kanami no nga tirada. Negros Occidental reports. Yari ang kauntan sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Arestado Action Rex ang isa ka state-level individual matapos yun nga maktuhan nga nagahupot sang illegal nga droga kag illegal nga armas sa area sang Ascalon Street, Zone 3, Barangay 1, Poblacion, sa syudad sang Victorias. Pasado los 10 na kagabi o kusang gabi sang Setyembre 24. Ilinadakpan Action Rex ang ginkilala kay John Hasbert Valencia. John Hasbert Valencia, 33 anyos, kag residente sang BJMP Ardoso Street, Barangay 2, Poblacion, sa syudad naman sang Victorias. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez, ang officer in charge sang Victorias City PNP, nagapadigayon sang monitoring batok sa illegal nga aktibidad. Ining nga mga intel operatives sang Victorias City PNP sang tiyempo man aksyon na Fred nga naglabay dira sa may Barangay Road sang Barangay 1 ang isa ka malakilala nga malalaki. Ini aksyon Fred sa ang may bitbit nga wala pa matumod nga kalibre sang armas. Digto action Fred kaging komprontar sa kapulisan ining si Valencia kag na kompiskar sa iya posisyon kag kontrol ang isa ka improvised shotgun kung may pugsak bala nga may unod sang isa ka wala naglupok ka bala sang 12 gauge shotgun. Naibaloan sang kapulisan wala ni sang dokumento but silingon illegal ining pagbulubit-bit sa ni Valencia action na Rex sang ginrikisa oy may nakuha pagid nga duha ka mga wala naglupok nga bala sang 12 gauge shotgun sa bulsa naman ni Valencia action Rex. Rason kung ay ni sa gindala sa may custodial o kung sa may Victoria City Police Station para sa nagkaigo pagid nga pag-usisa kag recording. Dugang pa diri aksyon na Fred ni Gutierrez pag-abot sa may Victoria City Police Station digto kag ginrikisa no ginusisa ining si Valencia ti amoning nagakaigo gid nga proseso ay digto kag na-recover ang 5 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet sang illegal nga droga nga ginabulobanta nagabugat sa 1 ka gramos kag may standard drug price nga naglamot naman sa 6,800 pesos. Sunod ri kay Rodrigo, inigiling si Valencia action Fred, action Rex may hara na gid nga daan record kaya makon mo state level individual na ini ka Victoria City PNP. Kumo nga nadakpan nila kay sige-sige ning election na Rex nga pagmonitor blas ang illegal nga aktibidad dira sa Victoria City kay before sinagali nakadakop man sila sa area sa Hacienda Opelia, Barangay 14 sa Muman nga syudad sang mga mag-asawa sa duha ka mga persona nga illegal nga nagabaligya blas ang gasolina. Then mga nadakpan rin nila mo sanday Edgarson Andrin, 63 years old, kag si Philip Cesar Lacson, 26 years old. Taga Barangay 14 gina sila, syudad sang Victorias. Kabalo ka nadakpan ni sila kaya nagabaligya sila illegal ba nga pagbaligya sang gasolina nga ginibutang sa botilya na ka soft drinks at idamo-damo mato na recover o kung nakompiskar sang mga kapulisan. Sa totalan nga mga ka-aksyon, sumamahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagawang bas. Balik gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Basi si aksyon ganida, ready da be aksyon Oliver, basi ma-check mong PDMP ta,
kay ma-check kita sa lakat sang panahon, no? Si Aksyon Gani Republika ba si kung may ga-duty na bla sa ato sining weather station sang probinsya, no? I-check ta siya be dugay-dugay, no? Kay para mahibaluan ta ang lakat sang panahon sa sining adlaw, no? Although ti damo-damo nga mga areas ang affected sining pagtuga ni Carding or pagtuhaw ni Carding mga kaaksyon, no? Ay purti si Carding, no? Ang iya sining international name amuning Noro gali, no? Oh, sige kay check tanay si Aksyon Gani Republika mga kaaksyon. Why dagid man sang weather disturbance diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, although ngati may pag-ulan-ulan pa nga mabatyagan kita sa pila ka mga area mga kaaksyon. Action Report, first portion. Ari sa linya naton si Gani Republika sang PDMP sa probinsya. Aksyon Gan, mayong aga. Action Rex, may ngaga, no? May Yes, ngaga sir. sa aton mga listeners. Ari, tag naton update naton sa dalagan ni Bagyong Carding, no? Si Bagyong Carding may classification ini siya nga typhoon o kon category 4 na, no? Padayon ini siya nga naghuyang-huyang. Kaya naglandfall ini siya kagina sang kaagahon daw mga temprano pa, alas 2 sang kaagahon, no? Kag nagatraverse ini siya ang iya nga talabukon ang muning Tarlac pakadto sa Zambales, pakadto sa West Philippine Sea. Okay. Once ang isa ka bagyo maglandfall siya, medyo mahuyang siya. Kag kon magtraverse na siya sa landmass, pakadto naman siya sa West Philippine Sea. Amo naman yung balantayan kay ma-re-intensify ini siya. Okay. So makross siya sa Tarlac pakadto sa Zambales, dason padulong siya sa West Philippine Sea. Karon ginalantaw tadi sa aton nga tropical storm warning signal, no? Ang signal number 4 ari lang sa Luzon, wala di mabatak ang Visayas kag Mindanao. Sa signal number 3 ari lang sa Luzon, wala man mabatak sa Visayas kag Mindanao. Ang signal number 2 ari man sa Luzon sa gihapon, wala man di gyapon ang Visayas kag Mindanao. Kag sa signal number 1 ang umangyapon ara lang sa Luzon, wala di mabatak sa Visayas ug Mindanao. Buot sing anon safe ta. Ano ang epekto lang niya karon nga ginadulot ni Bagyong Carding? Gina-enhance siya lang ni ang southwest monsoon, no? Magsiling ta enhance ginapabaskog ya si hangin habagat. Medyo damol-damol ang gina-induce nga water vapor kag i-condense siya di rain showers, no? Kon di niya patupon. So halin kagapon sa aton obserbasyon, halin dito kita sa Dumaguete, perti ang bunok sang ulan, no? Maglantaw ka Skydome pakadto norte sa Sor, Escagwis, halos likop o kon nahilog gid sang galom. Karon sa aton nga synopsis sini nga 24-hour public weather forecast, no? Ara siya kuno sa baybayon sang Santa Cruz, Zambales, no? 15.7 degrees north, 119.8 degrees east, no? May persa ini siya 140 km per ora, nagamadlos ini siya 215 km per ora. Nagagiho ini sa dulong direksyon nakatungdan namin na nakatungdan o kung west, northwestward sa sulod sang 30 km per ora. Pwerte kadasig mag 30 km per ora ni. Daso nagakomplementar ang southwest monsoon, apektado ang southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag sa nakatungdan nga bahin sa Mindanao. So nasiling naton nga ina wala kita storm warning signal number 4321, no? Ang ari lang yang apekto naga southwest monsoon apektado tadi ginakomplementarya si Bagyong Carding. Naupod kita dire sa Kabisayan, no? Region 6, 7 kag 8, no? Upod sa mga lugar sa Metro Manila, sa iban nga bahin sa Central Luzon, Calabarzon, sa iban nga bahin sa Mindanao pa Ilocos Region, Western kag Central Visayas sari na upod kita diri. Sampanga Peninsula, Benguet, Nueva Vizcaya, kag Quirino, Isabela kag Quezon. Dulot ini sang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob kay tungod sa kay southwest monsoon
kag extended elongation o contraft ni Typhoon Karding. While ang maulanon nga tiyempo ato dito sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kag Palawan. Tuga man sa gihapon ni Southwest Montuson kag trough ni Bagyong Karding. Ang forecast wind kag coastal water condition naton diri naupod kita sa Kabisayan kag sa iban nga bahin sa Luzon. Upod naman ang nakatungdan nga bahin sang Mindanao. Kung lang tawon naton, ari kita sa kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin na bagat na nakatungdan kon southwest. Kaya ang coastal water condition naton mga shoreline action rex, ari na sa kasarangan asang mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Natandog ng si surface ta. Pero wala kita gale warning advisory nga ginbatak diri sang Pag-asa sa aton Western Seaboard sang Kabisayan, no? Kasarangan astang mabalod. Pero wala kita gale warning advisory di. Ginabantay-bantayan naton ang gale warning advisory sang Pag-asa. Tungod lang nagbalod, no? Kasarangan asa nagbalod ang aton nga si surface diri sa Guimaras, pero wala kita gale warning advisory. Amo na gina-stress ta sa aton mga listeners sining aga. So, amo na lakas ang ato nga tiyempo sining aga. So, bali, kung isip-isipon, kag totally daw, hindi kita apektado ya sinin ni Karding Gan. Inang, tiyan mo to, ang pagulan-ulan lang siguro eh. Galing tayo, may mga baha kita sa southern part, especially sa Kawayan. Ara-ara, no? Gina-collate naton ang report, dason ginahulat-hulat nila ang final nga situational report naton. Kagabi naton na bato na, no? So ginahulat-hulat naton. Although nga southwest monsoon lang ang weather condition naton diri, hindi ta magatag kumpiyansa. Gani man. So paabiso ni sa aton nga listeners, no? Damol-damol ang ulan, no? Damol-damol ang ulan. Kag magkolaborar si Bagyong Karding kag mag-enhance ang southwest monsoon niya daw mo lang Japon. O galing wala lang niya hangin, no? May hangin siya, makalas-kalas siya ang mga dahon sang aton kakahuyan, pero ang kadamulon sang ulan ang muning dulot niya. So plus floods kag flood-prone areas vulnerable sa sininga hazards idulot ni Bagyong Karding kag ni southwest monsoon. More or less, mga sanon siya maigset diri sa par? Sa aton di nga forecast position, sa aton nga forecast position, ari lang taon ta sa aton nga forecast position. Dali lang. Sa forecast position niya, in 12-hour forecast, no? Alas 2, sininga hapon, no? Ara siya 325 kilometers west of Dagupan City, kundi Pangasinan, no? So, ang tambi yan West Philippines na. For the next 24-hour forecast, alas 2 ang kaagahon sa September 27. Buwas ng adlaw. Yes. Aran siya 625 kilometers west of Dagupan City, Pangasinan, Japon. So, outside na siya sa par. Buwa na siya sa par. Galing, ang sirkulasyon niya, may ulan pa ni sa Japon nga idulot sa aton. So, mag-outside siya sa par, hindi lang tayo mag-gitan sa nga, why not? Outside niya sa par. Pero why man sang indikasyon nga may gasunod siya, Gan? Wala. May ara, pero may nagapatimbuok sa babaw sang Northern Marianas. Nag-straight siya, going northward. No? Going northward. So, ni si Karding ang aton balantayan. For the next 36-hour forecast, alas 2 ang hapon, pizza 27, no? Ari sa 845 west of Central Luzon. Outside niya sa Parbot. Sing ano na RSC surface sa West Philippine Sea, no? So, amala na, no? Wa kita kwan. Basang aton lang ang southwest monsoon amo ni iulan niya gid nga iulan di sa aton. Western portion sang Mindanao. So amo lang idulot ni Karding kag ni southwest monsoon. Ginapabasko gilang hangin habagat. Sige Gan, salamat gid Sir Gan. Okay, good morning. Morning. Thank you gid. Action Reports
first portion. Nabatian si Gani Republika sang PDMP, no? Provincial Disaster Management Team naton sa probinsya tiamutong pinaka-latest nga forecast sining bagyo Karding! Yehey! Kabayon ta nga magtayuyo na sagwa sa Pilipinas ay kay kabudlay. Amakin mo 90 days na lang before Christmas Day. Mga kaaksyon kag 97 days before pa man magtapos na ang 2022. Action Report, first portion. Sige, dalig ilang aksyon na Dale Salazar, standby yan ay sa balita. Mabalik lang kita pagkatapos lamang sini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubad. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, luway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa ato sini nga pangalaga. This time ko aunta na yung balita ni Action Dale Salazar. On standby ini siya sa Bacolod City Government Center. Ini may kantanan sa ordinansa nga nagahatag blasang cash incentives sa mga bar kag board top-notchers. Aprobado na sa final reading. Action Reports, first portion. Yari ang countdown sang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Balita City Hall. Sa detalye, Action Dale. Malag Action Rex, aprobado na sa third kag final reading ang ordinansa nga ginduso ni Bacolod Councilor Ezrael Silanga nga magahatag sang cash incentives sa mga top-notchers sa board kag bar exam nga residente sang syudad sa Bacolod. Co-authors sa sining nga ordinansa sa ni Councilors M. Ang, Cindy Rojas, Renesito Novero kag Ayesha Joy Villaflor. Base sa ordinansa Action Rex, ang top 1 ang makabaton sang 50,000 pesos, top 2 to top 5 sang 30,000 pesos kag top 6 to top 10 sang 10,000 pesos. Magluwas sang cash incentives makabaton man ang top-notchers sang recognition certificate gikan sa Office of the City Mayor kag sang guni ang panglungsod. Ginpahayag ni Councilor Silanga nga tuyo sang sining nga ordinansa nga mas ma-motivate Action Rex ang mga examinee sa pagtuon para makahatag sang bugal sa ila kaugalingon kag para sa syudad sa Bacolod. Ordinance granting cash incentives to examination result in either the bar or board examination, declared top-notchers to either the Supreme Court of the Philippines or the Professional Regulation Commission, respectively providing funds therefore and for other purposes. This is for third and final reading. I so move. Objections? Hearing none. Motion to approve. Congratulations. Nabatian niya si Councilor Ezrael Salanga. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon sa mga coffee lovers nila pero health conscious. Mag-switch na kita sa Life Extension ni Coffee Mix, ang pinakauna nga kape nga mayara sang Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Alvin Graba standby noy sa patrol. May lang pagpamati kay Keisha Sevilla kag kay Lula niya birthday gali subong no from Sevilla family no. Likewise man mga kaaksyon namon sa kanginan sa kay Ronald Pasi Recalde nga nagapamati subong sa Tanhay City, Negros Oriental si Lunglong ni Galia sa taga Bangga Tutong Barangay Felisa. Salamat gidlong no.
Barkit Tribe, salamat gid kag Kimpo Yolo, no, nga nagapamati sa sining mga inoras. Likewise kay Jonalyn Ninyal Decrepito, may lang pagpamati kay RR Joy kag Edgar Sipida, Julius Siles, John Dexter, kay Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilia. Sige, Jonalyn Ninyal Decrepito, Ray Flores Mariuga, salamat gid. Thank you gid. Cheryl Tanuco, salamat gid. Good morning. Good morning man, Cheryl Tanuco. Lorenzo Magsipok, salamat gid. Premilita Bakiran, kag John Michael Ibanez Serrano, no? May lang pagpamati John Michael Ibanez Serrano. Likewise kay Diana Perez, salamat gid. Ninfa Ibanez, Isabelita Hiroy, no? From Handumanan, salamat gid Isabelita Hiroy. And Elizabeth Gamala, likewise sa kay Ronald Pase Recalde, no? Nabasa tanan kay Jane Ignacio, salamat gid listening from Valladolid. Thank you gid Michael Vinanasio. Correct ni sabi Nanasio. Michael Vinanasio, kay Doy Arthur Cativer, salamat kid Idilaos, kay Saint Rose Aspan Canoy, no? Kay Rosie Aspan and Joey Canoy, greet lang sang happy birthday kay Kyle Nicole. Happy birthday, no? Ayos, sige kay Marian Joso, salamat kid from Barangay San Agustin, Isabela, Pamilya Joso kag Bundaon, salamat gid, no? Imbong Jo Campo kag Aidalo na, salamat gid. Mario Olvido Acuesa, EGB Laho, no? Kay John Lee Bonilla from Ireland. Thank you so much gid EGB Laho. Ronnie Gordon, salamat gid sir. Ronnie Gordon, Danilo Haliko. Morning. Action Reports, first Sige, dalig gilang mga ka-aksyon na standbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikanta dugay-dugay si Aksyon Alvin Graba sa patrol nga balita. Pagkatapos lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability.
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kung online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo. Sound reports, first portion. Balik na diri sa ato sa nga pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53 ang aton oras. Kadtuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may mga natipon nga mga balita sa Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex preso karon sa Police Station number 8 ang ginaligar karnaper matapos gikawat ang isa ka unit sang Honda Accord nga salakyan takna alas 7:30 ang takna kagabi sa along Araneta Highway, Barangay Tangub sa siyudad sa Bacolod. Ang naaresto ginakilala kay Dexter Estimado, presidente ni siya sa Purok Langka, Barangay Nalagsan, Banwasang La Castellana. Now, sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Jory Puerto, ginaligar, ginsulod, ginsakyan, kagagin padalagan ining auto nga ginapanag-iyahan ni Rogimel Aurelio, 45 anyos. Residente ni siya sang Purok Masinadjahon, Barangay 12, diri sa siyudad sang Bacolod. Now, ang natabo diri suno kay Puerto, samtang yara sa kilid sang dalan along Araneta Highway sa Tangob, ang ining salakyan kay ang natabo diri Action Rex, nag-overheat ang salakyan. Rason nga nagpundos dalan para kuntani magpangita sa tubig kag i-refill sa iya sining radiator tank. Asos kay ang natabo kalit ba nga nagsulod sa salakyan ining si Dexter Estimado kagin padalagan ang salakyan going north direction, and dugang pagidiri ni Puerto nagpangayo sa bulig sa police station number 8 ining si Aurelio gin-flash sa iban nga mga police station subong man sa Bitaw kag diri Action Rex nakita ang salakyan along Ako Housing sa may circumferential road sa Barangay Alihis kag hindi na makadalagan ng salakyan kay natamaan ka overheat. So nakita ini sang Bitaw nasang Bitaw officer ining suspect nga si Estimado. Asos kay nagpalagas pagid sa Bitaw officer. Nakitaan man sa bystander nga ginalagas ang Bitaw officer, asos kay bystander naggalagas man diri nadakpan si Estimado kagaging kastigo man sang bystander. Karon si Estimado ang yara karon nahunong sa custodial facility sang police station number
Report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon amon sa kanginan. No? Standby na sa aksyon na Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Life Extension.